komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 5 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal anom kabayo medical technologist nga i-assign sa COVID-19 lab test sa sila'y naghanas na sa Iloilo. 7 sa himata sa nagtaliwan nga COVID-19 patient sa Bacolod nagnegatibo sa testing. 18 anyos nakuhaan sang 300 pesos ang ginasospitsuhan siya mo sang Maritime Police sa siyudad sang San Carlos. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapositibo ang 12 ka mga empleyado sang Senado sa rapid test nga ginpatigayon para sa COVID-19 antes magbalik ang sesyon kahapon nga adlaw Lunes. Suno kay Senate President Vicente Soto III, ang mga nagpositibo ginabukusan sang 2 ka staff member sang senador, isa ka waiter kag ang nabilin halin sa opisina sang Sargento de Armas. Dugang pa ni Soto dindala ang mga empleyado sa hospital para patigayonon ang swab test kag agod nga magkwarentina. Mayara sang 500 ka mga empleyado ang nagpaidalom sa rapid testing pila ka oras antes ang pagbalik sang sesyon sang Senado las 3 kahapon sang hapon. Nagakahulugan nga karon ginasulod na sang Cagao ang pila ka mga dalagko nga mga establishmento, wala pili. Senador kaman, kongresista kaman, presidente kaman, mataas kaman nga opisyal sang sosyudad, bilyonaryo kaman, milyonaryo kaman, pinakaimol ka sa bilog nga kalibutan, wala ginapili ang arangkada sang Cagao. Perti ni ang coronavirus. Halalungan nga klase sang Cagao. Amo ina, nga dapat kung ano ang ginatugyan ka ginapaandam sang aton sini mga ahensya sang gobyerno dapat sundo naton. Hindi naton ina pagbaliwalaon kay kadelikado. Sinong kapakot ako, ikaw, o sino man sa aton ang dako nga posibilidad nga hindi makalikaw sining Cagao. So mas temprano kung pwede nga dipinsahan ang lawas
pagi sa pagtiner masami sa puluyan himuon naton. Hindi naton paglapason ang anuman nga mando sa aton gobyerno. Ang gobyerno nagapatigayon para mauntat ini. Hindi lahog-lahog ini. Kung magpadayon, mapututikoy sining ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Grabe ni. Ang igo sa ekonomiya, ang tanan nga medyos posible subong ginahimo na sang gobyerno. May abrihan ang pugo, ang tanan-tanan, may pasakaan buwis ang mga OFW. Ang tanan-tanan na lang nga medyos posibles para nga makakuha sang kwarta para man ibulig sa aton mga kauturan nga ginigo sining COVID-19, wala trabaho, wala palangitanan, ang pila naton ka mga utod nga hindi malabutan sang bulig subong gapanghayay gapanghakroy na bangod sobra nga gutom. Kag hindi lang amo ina, kung hindi nato ni matap na mas temprano, sigurado gid nga magasarurot ang aton ekonomiya. Iyawa naman kita pangaraskas para makabalik sa normal pag-abot sa tiyon kon pananglitan na madula na ginman kag mapapas ining kagaw nga ni. Perting halit niya. Hindi lang sa tao, hindi lang sa mga nagkalamatay, lakip na sa mga ulihing tubo. Purti ini. Hamak mo nga mga raskas ka naman para itabon sa nagsarurot kag nagpututikoy naton nga ekonomiya. Pero wala kita sang mahimo kay wala ini ginapaabot nga mag-aarangkada ining kagaw kag ang igo ya bilog pa nga kalibutan. So abyan halong-halong ang tanan nga ginatugyan para sa aton ikaayong lawas tumanon para mas madali nga madula ini. Amon ining ginahandom sa tanan, ginapangamuyo sa bilog nga kalibutan, nga kabay pa madula na ining karon makatalagam kag makamamatay nga kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning, Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, kamusta? Maulo-ulano ng panahon, magulugal o magkalangitan, may mga low pressure area kita, basa ang aton kadalanan. Kamusta? Ang sitwasyon subong sa dakbanwa sa Bacolod. Kamusta? Ang mga merkado, check upon tinadugay-dugay, pagi sa aton patrol nga nagalagulad sini nga kaagahon. Ang trapiko sapon daw hindi bentindihan kapon porte sa pagkadamo sa salakyan. Aber, dugay-dugay, idulong ina nga report sang aton patrol
Martes subong ang nagaman sa patrol subong ba aga panabugtaw, aga panaligo, si Guapita ang nagapungko nagaman sa patrol upod kay Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Hambal mo, aga pa nabugtaw. Wala nagigani, nagtulog. Ay. Para sigurado mabugtaw. Kamusta, Action Fred? Nakapagugting ka na? Wala pa kay sirado ang barbero ko. Di ako mayari ko di dala, Action Fred, nga razor. Guntingan mo ko? Ako magunting si mo. Reglado Wala ko basta- kapagunting, wala ka pamarbas, tanan kay ti. Wala ta kadtuan nga barbero subong sira ang barbershop. Galing magunting ko, pati kilay dala sa na dapat. Wala kaso basta ikaw. Tapos pagkabuas ko ritan, talang kami eyeliner man ko. Wala kaso hindi ba ta kitao ka manabon lang ko? Amo na. O gusto mo kilay nga daiya ka pang babae, Action Fred. Makibot sila garo tanano. Ati okay Mas man hindi ka pati nakasulot sa inyo. pati lipstick malipstick ta Umandam ka ha. Siguro kay damo nakapati damo ginamangita. Ay. Te Action Fred live kita diri sa gihapon sa Libertad Public Market. Kundi nga padayon duga matamat do feeling ko ang diri sa bahin sa Libertad Market, Action Fred, pares makagapon bala. Kadamo gid akong mga salakyan ni sila, damo man tawo subong diri sa Libertad Public Market. Kay ambot daw GCQ ang go Action Fred, no, pero tanan nagasuksok gyapon sa ilang mga ID. May mga Q-pass gyapon nga mo man ang isa sa kinahanglan samtang nagapanindahan diri kag di tanan may mga tabon sa gihapon ang ilang nga mga hitsura kay kinahanglan gid nga magwa Q-pass gid kag face mask is the key kumbaga, Action Fred. Pero unlike Plus number coding pa. Oh, correct, Action Fred, number coding pagit galiti. Unlike nagliligad bala, ngido lagka lang ang tawo, subong nito kay nakabaton na sang iban mga ang iban Action Fred, nakabaton sang sapti ginawat-amat laman na nila inugpangumpra mo. Damo naman May mga nagpangumpra, tingob-tingob di sila subong kadamo sang tawo sa Libertad Public Market. Ang mga ginakatingala sang iban Action Fred ko ano ng status sang Bacolod kung quarantine ang paghambalante sa mga nagapamangkot, enhanced community quarantine sa gihapon ang Bacolod. Tubtob sa Mayo 15, Action Fred, no. Ang province of Negros Occidental yati given under na sa general community quarantine. Pero ang iban, it feels like kung mag-Action Fred sa Libertad Public Market, kag nagdamo ang mga nagabaligya, Action Fred. Ang iban nakasulod, nakabiyahe na bala, Action Fred. Kaya ang iban from Kanlaon, mga DSB, Action Fred, no, mga kaprotasan, doon nagdamo-damo di sila sa bahin man sang Libertad Public Market. Pero Action Fred kagapon bala na obserbaran man sa aton nga mga kapulisan, no, nga kung Lunes gani do damo ang mga salakyan nga nagasulod sa syudad sang Bacolod. Di kagapon to nagpalayag si Fish 9 Commander bala Police Lieutenant Jonito Pastrana nga may mga official man ni Action Fred kay may mga nagapamangkot man nga isiki ang Bacolod do pinagusto lang biyahe ang mga pribado nga salakyan pasulod sa Bacolod kag within Bacolod. Tigin klaro sa ato nga kapulisan, Action Fred, nga may mga official transaction ilabi na ba mga bangko kay Lunes kagapon nga adlaw may ara man, Action Fred, sang may mga gina-consider man sila like mga emergency purposes kag mga salakyan nga nagakarga bala sa mga essential goods. Amo man ang dala man Action Fred sa guidelines nga dapat i-consider na sila kay kinahanglan sila sang mga pumuluyo. Pero Action Fred kagapon man, no, kung COVID-19 update sang syudad sang Bacolod ang paghahambalan kay damo man nagakalipat mamlaki sa balita kag information overload. Tigin kakas na Action Fred sa listahan sang ultra risk area ang Purok Bulak,
Barangay Mandalagan, kag East Homes 3, Barangay Estefania, Ciudad sang Bacolod. Matapos nga negative ning result, Action Fred, sa kumadumduman ang Negros Occidental patient number 2 bala nga taga Castellana. Aha. Nga ti amo ni nagsugat sa iya sa Banago Port ang iya utod ni sang nagpauli ini siya gikan sa Iloilo. Subong man ang iya mga ginikanan nga iya gintiniran sa East Homes 3. Ti nami Action Fred no kay ti ang aton tong baseman sa postman ni Mayor Mangilimutan. Naga-okay naman to, Action Fred, ang patient number 2 nila sa La Castellana. Kabay pa nga magsagunson kung magpadayon ni Action Fred kay para hindi man malipatan, madula na yun, Action Fred, ang problema sa COVID-19 diri sa Pilipinas, especially diri sa aton syudad sa Bacolod. Kay, pero doon kung tanawon, wala Action Fred, ang mga reklamo nga ginapadangat sa Action Radio Bacolod, hindi iya COVID mo or paano batuan ng COVID, kundi ang social amelioration Ang program. panagtaganay. No, ang bugin Action Fred. So that's why nati nagtukod na Action Fred sang grievance team ang ining Department of Social Welfare and Development Western Visayas. Tuyo sini nga matutukan ang pag-imbestigar sa mga ginaaligar bala Action Fred kito kanamo idya sa mga anomalya sa pagtaganay gid sang SAP sang gobyerno para sa mga pigadong naapektuhan sang COVID-19. Tikagapon ni Action Fred no nagpalayag si DSWD Regional Director Evelyn Macapobre nga ti 4,066 hamak mo 4,000 ka mga reklamo ang ginpalabot sa hotline kag email address ng ilang nga regional office. Pero sa nasambit nga datos 3,500 man Action Fred ang suno sa iya natigayon na nga maresolba. Pero tito di Action Fred sa aton, especially sa syudad sa Bacolod, bala do wala gid ya barangay nga do wala gid sang problema Action Fred no, although nga titapos ng paragtaganay. Pero ang reklamo ara sa gihapon. Di amak reklamo gyapon. Oo, ang mga tao, Action Fred, hindi iya maapektuhan sang COVID, kundi maapektuhan sang tagtaganay, kag reklamohay sang SAP. Kaya ang iban, kaingod man lang balay, pero ti masigbantayanay, nga aya nadala to sa SAP. Ikaw ya, nga pareho mo lang kamo bunggalo ang balay, plywood ang pader kag nagapangayo ay sang sudan kun may ara pero nga may ara pa ikaw yon nadala siya ya wala Si kumare nadala si kumpare wala amo na Action Fred tapos nagkakakibot kita kay ti may mga reklamo kag may mga alegasyon nagapalambot sa aton nga ti may mga nagalista iya nga ginhambalan siya nga ginpasalig sa nga ilista sa basta pag abot sang size mail ang sang naglista ang 1,000. Tiyamak mo, pila kabilog to ang ginlista ya to goro Action Fred. Pero tiyang iban, nagapasugot na lang. Kaya what's 5,000 pesos para malista ka, imo na lang ng 1,000. Nami nga dealing ina, ibutang ko ngalan mo, basta sa kalibo akon. Correct, Action Fred. Imagine mo, pila to kabilog ang ginlista niya. Mo man na 1,000 to, ingin kontrata niya. Dako pa sa sang nabaton sa dapat nga maka-benepisyo, Action Fred. Pero direta yawa sa bahay naman sa Libertad Public Market. Kita mo, magahulap sa presyo naman sa mga balaklon diri man sa bahay na Action Fred sa Libertad Public Market. Mamangko to di Action Fred sang presyo naman sang mga nagaformuna nga ingredients man sa atong pagluto, mga lamas, Action Fred lang. Mamangko to di, sir, may ngaga, live sa Action Radio Bacolod. Sino nga na to, sir? Si Elboy. Si Elboy? Elboy. Ano to? Mga pangalan, sir? Albert. Lapit mo lang yun si Albert kay Elboy. Sir, nagpila rin ang mga Action Fred na baligya di kamatis, sibuyas, paitan, bell pepper, pero tinumpok ni pulo ka peso, pero mamangkot Action Fred kung nagpila ni subong ang kilo sa mga nagapangunang nga balaklan. Sir, nagpila ni mga kilo sa imo baligya, sir? Ang katumbal, subong tag-60, ang goods na yan, pero ang pinada, tag-80. Ang batwa niya, 50 kilo.
Tapos ang Bombay tag 80 kilo sa goods ang reject tag 40. Ang kamatis siya tag 50 kilo. Goods na na. Ang sibis daon 50 ang bugkos. Ang sibuyas. Bombay tag 100. 100. Oo, ang kilo. Oo. Sir, mga tiyari lang mo sa gwa, mga alas ano ka mo di panghimos? Bigay mo alas 6 na kami, ipuli na kami. Oo. Kaya ang oras yun, ano, tamay parang mga tao lang, yung mga duklok lang, kung sige kinibigyan, tao sige kinibigyan. Pero bago, ang ining quarantine, sir, dili na ikaw kabrigya, dili sa gwaan. Ang gawin mo regalo, kami nga daan, kasi mag-quarantine, adjust kami. Kasi, ulo ka, ano man tayo, masaway man tayo, pulisan. Kung mapasaway ka, kami nga pininitan, pero di kami sunod di kita nang ito, hindi man tingin ako lang, tanan mo lang. Kamusta ang baklanay, sir? Hindi kaya mayong bakla na, iting tao, 2 juta. Kaya kung wala ya virus, nga nagkabot sa ato niya. Na dula si Action Eden. Balik ta siya. Pakitaan ta sang special communication si Action Eden para makabalik. Ara na siya? Okay, dali lang. Okay na. Action Eden, go ahead. Correct. Na mo Action Fred, no, wala kalabanan nga we understand nga tanan gini apektado sining COVID-19 kay before and after kumpara Action Fred siyempre damo gid tawo nga ginuwa kag nagabakal. Pero at least wala lang sila na nadulaan man sang pangabuhian. Padayon lang gid sa gyapon Action Fred ang ila sini kapag baligyanay. No, ang sad madamo gid nga salamat. Dako gid nga salamat. Action Fred amo ng presyo man sa nagapangulo nga Balaklon diri sa bahin naman sang Libertad Public Market. Sa liwat Action Fred sundon lang gid sa aton nga otoridad, sundon sa aton nga mga ka-action ang mando man sa otoridad. Tatlo man Action Fred mo paramdumon ang HQP, number coding kag ang mandatory nga pagsuksok naman sang face mask. Sa liwat sa bahay naman sa Action Radio, ginapanumduman gid nga stay safe mga ka-action. Live diri sa Libertad Public Market, ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Gakalimtan ang kagaw. Ang virus gakalimtan kung nagalinupad ang kwarta. Halong kamo kay sa kwarta ara man ang kagaw. Ang malain nga kagaw, ining kamkaman nga pila naton ka mga utod nga manog palapaw. Amak mo no, kasakit-sakit man. Bintahuso nga ginatawag bla. Manglista sa tudo. Pagkatapos, dako-dakong iya, mag-isa kagatos malista mo, kag 1,000 imo, baw, kaayo sang pangabuhi mo. Pero halong kaabyan, kay man, ang gaba, ti man kag mirisi, kuno, kung magbalik sa lawas mo, delikado. Pamahaw na kamuda, galuto na kamuda, anong namit nga pamahaw karong agaman? Pulo pangita sa ginawa ko mong linutik nga kalabasa bla daw ka namit no amo nang pulo pangita sa ginawa ko mong linutik nga kalabasa pagkatapos kung may arad na sa Burgos Libertad din na market kag palapala inlag ko nga bukaw-bukaw bla isugba mo ba daw ginapananaw ko sa kanamit may sinamakan ka may kautitot ka may kalamunding ka kay kanamit ipamahaw. Ang buka-bukaw nga lagko, politik namit mo. Ni damo lang panit ya. Pagbukas mo sa panit ya, puro lang unod na. Pwerte pa kananam sa unod ya. So sa pagkanamit, gapamalas ka mo. Sabi nagit ko ni sausaw mo sa sinamakan bla. Panagitlan ka. Sa pagkanamit, wala tupong. Mahauta. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Ini magkalipat, madayon, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon ang kinahanglan tasubong. Labi nagit sa kadelikado nga panahon. Di may libre kita dira sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Hapit ka muna. Hindi lang pakonsulta, bakal gi ka mo sa ila produkto. Ang produkto nga masiligan naton sa tion sining delikado nga panahon.
mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, abot silingon maayo klase na. Kay makapalikaw ini sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian, ginapabakod yung aton lawas, ginapabakod yung aton immune system, nga hindi kita dali tapikan sa mga balatian katulad sining COVID-19. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3, nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Aber, dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, anom kabayo medical technologist nga i-assign sa COVID-19 lab test sa sila naghanas na kuno sa Iloilo. Balita Kapitolyo. Detalye siniyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpaidalo na sa pag-training ang anom ka mga biomedical technologist. Halin dari sa Negros Oriental, training sila dito sa Maya Iloilo. Nga sa din naman sila ang iga-assign sa pagkatukuron.
kag natala na nga mag-operar nga COVID-19 Laboratory Center sa Teresita, Halandone, Provincial Hospital sa Sunad Sang Silay. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, ginahulat na lamang nga makalokompleto ang mga kagamitan sa among lab center kag nagahulat man nga ma-deliver sa nga supplier ang mga RT-PCR equipment. Nagasalig siya Diaz nga matinguan sa nga gobyerno provincial nga mapa-operar sa labing madaling panahon ini nga laboratory center agod nga magabit na sa pagpatigayon sang mass testing kag mangin level 5 accreditation nga COVID Laboratory Center. Attorney Diaz. Ang aton nga mga anom ka medical technologists nagtraining na sa Iloilo para nga kabalo na sila magpadalagan sa aton biolab as soon as kompleto ng aton nga equipment diri sa Teresita, Halandone Provincial Hospital. We are also in the process of procuring tanan-tanan nga mga requirements nga ginpangayo sang RITM sa province para matigaan kita level 5 accreditation kag para makasigi na kita sang aton pang testing. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hiroboya. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na kabay pa. Nga may ara kita nga kaugalingon niya diri nga mga center diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kaya man ti magpa swab test ka kag iban pagit padala pa to sa Iloilo. Ti ibalik na ta pila kadlaw pa pero kung may ari ta diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental mas mahapos ang magpatigayon. Pagkatapos ya ipaslak bulada sa aton laboratorio ang resulta guwa dayon. Tantawa lang nagkakatabo subong. Nag-abot dire ang mga OFW na ton, ginpadala sa Iloilo. Ang ilaton natapos na, ang aton niya wala pa. Wala pa mapadala dire sa syudad sa Bacolod. Amo na bla, pero kung may ara kita, kaugalingon nga kagamitan, na ginapalo up subong, sang syudad sa Bacolod, pagi kay Congressman Greg Sataya, kag Mayor Bing Leonardia, ti mas mapos sa aton. Nga hindi naton pag-idulong pa dito sa Iloilo, dire na lang ang tanan nga mga testing, kag tanan nga mga resulta, magwa ya dire mismo sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kung saan no ina, dali na lang guro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon
aksyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. O kapi-kapi tanay Dr. Alfred's Green Coffee. Diri kita. Pwede ini kay lulo, kay lula, kay tatay, itnanay, sa kabataan, pwedeng-pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Nagapangapi ng bilog nga pamilya, healthy pa kamo. Hindi kamo magkabalaka para sa kabataan, kay ini nga Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Nag-aabre sa memorya naton, gapagsik ang kabataan, daw wala ginakapoy, daw wala nagaluya, daw wala ginatuyo. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kay gintunan gid ini sang mga scientifico dito sa Amerika na diskubrihan nga kon berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa niya natural antioxidant. Loaded pa ini sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga abyan kita nga tag isa, 2-3 adlaw hindi makaitsar, abyan delikado ina. Pagwaa kay hilo na ina sa aton lawas. Kapi-kapi ka lang.
sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. Kuwaon ko lang ining kahigayunan nga tagaan igtalupangod ang trabaho sa aton mga frontliner, labi na sa aton kapulisan, barangay tanod, traffic enforcer kahapon. Kahapon mga alas 4:30, alas 5, nagwa kita nga magbakal bulong. Sus, porting bunok sa ulan, balbal to dong ulan. Pero makita na to, no? Ang aton mga frontliner, ini mga traffic enforcer, bangod sa kadamo sa salakyan, padayon nga naga-serbisyo. Amon abla kung kaysa tagaan taman sang igtalupangod, dutay nga pagdayaw sining aton mga frontliner, aton kapulisan, barangay tanod, traffic enforcer, nga nagaserbisyo husto. Kung wala ini sila, ano yan na magkalatabo sa dalanon, porte mo. Daw hindi maintindihan ka po ng salakyan, sos. Ano-ano mo lang yan. Traffic kayo mo, porte nga pagkasalakyan. Wala ta kabalo kung diin nagalalin ining mga salakyan. Gani. Sa pagkadamo-damo, hindi maintindihan, sinabay-sabay lang, porte ka traffic sa syudad sang Bacolod. Wala ta kabalo kung nga, ang tanan nga mga ad number kahapon nagwagid. Kung pamatian tag report sa aton kapulisan nagsululod ang iban nga mga salakyan nga pribado gikan sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya. Di kung pamatian tag kapulisan ti hindi man naton sila mabasol kaman ginapakita ya may ID man, may tanan-tanan nga legal nga papilis ara. Alang-alang na punggan sa aton kapulisan, kung punggan ina sa kapulisan nga pasudlon, ti kundi daw ang magwas na, reklamo naman, daw malain pang aton kapulisan. Siguro mais ni Guros Bacolod, pareho sa Domingo, no? I-lockdown mo bala? Sa isa kasimana, antes ang Mayo 15, katatlo mo i-lockdown ang Bacolod, ng taon takon hindi maglinong ini ang syudad sa Bacolod. Ang punto naton simple gilang, nga hindi kita pinagusto. Kung importante, gimanti, wala ta mahimos na. Mabakal bulong, magdulong sa mga pagkaon o ano pa. Pero kahapon daw hindi ko yung maintindihan. Kung diin naghalalin ini mga salakyan, gaginutok lang mo. Hindi masus. Nakita ta makaluluoy man ang aton mga traffic enforcer, pero luwas na nga basa sila. Luwas na nga pagbunok sa ulan, makita ta nga serbisyo. Amo ang bisan talagsa lang ipakita taman sa aton mga frontliner ang aton ginatawag pagkabalaka kag ginatawag naton nga pagdayaw sa ila sini nga serbisyo. Puerte no? Believe ko kapon sa aton sini mga enforcer. Tiamo na nga ginkuha ko ning kahigayuna bisan paano nga tagaan man sila sang igtalupangod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Nagapamangkot sila niya pugo. Nagbukas ang casino kag small town lottery, wala pa. Wala pa gin. Maabot gina. Kung kulangon kita ka budget, abrihan tanana sa gobyerno. Ang pugo yan, pretikda ko na mo. Sa ginabayad nga buwis ang pugo. Ang pila naton ka mga utod na malagon do gakatol na blang kamot yang magtaya sa small town lottery. Do gakalatol na dapadapa nga magpadulong sa casino. Adlaw-adlaw ka pabangkot. Action Fed saan pa na mabukas. Hindi makupwede nga magmando nga buksa. Ang presidente man na yung magbando nga buksan ni no? So, ulat-ulato nyo lang Kay ang mga utod na to niya, kita mo, makabaton sila sang benepisyo, diretsos pusoy, diretsos tong edge, diretsos madyong, tinaanad tayo mo. Ang pungsod Pilipinas sa pagbugtaw na ton kabataan niya, gabugoy na, gataksi na, ang panahorya, duna na niya sa aton dire sa pungsod Pilipinas. Kita mo, nadula lang ang small town lottery, nadula lang ang casino, purtina, gakalatol na dapadapa sa aton mga utodala, text adlaw-adlaw. Nya wala pa. Hindi magdali Tapuson tanan ng COVID-19, no? Antes na mga panahor nga na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Tagpalabati, ini nga programa ginadulong sa inyo sang live. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Porting isipay sa pila naton ka mga kauturan nya pitya 5 subong nya pulo na lang kadlaw. Anong matabo pagkatapos sang Mayo 15? Hulaton na to nina, dipindi na sa kung ano man ang gindesisyonan sa aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pungkuan nila iniliwat. Pagkatapos talakayon tunan sa Mayo. Anong matabo? Mahimo nga ma-extension pagid ang enhanced community quarantine o kumanaog kita sa general community quarantine. Depende na sa aton nga mga pumuluyo kung paano kita magtuman sang pila ka mga pagsulundan kag ginapatuman
sang probinsya kag siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na dire kita. Pito ka himata sa nagtaliwan nga COVID-19 nga pasyente sa Bacolod, nagdigatibo kuno sa testing. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May nga action Fred, maayong nga balita matapos nga negatibo sa COVID-19 ang 7 sa mga himata sang COVID number 8 nga nagtaliwan diri sa may syudad sang Bacolod. Kung madumduman action Fred, Abril 9 sang nagtaliwan ang 69 anyos nga lalaki nga residente sang Purok Sabes sa barangay Villamonte, Bacolod City, kag sa ulihi na ibaloan nga nagpositibo ini sa virus. Gin-confirm ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, nga 7 sa siyam action Fred ka mga himata sang COVID number 8 ang nag-negatibo matapos nga ginapaydalo ang ila specimen sa RT-PCR test action Fred. Suno kay Tan, mayara pa sang 2 ka mga probable COVID-19 nga may exposure man sa nagtaliwan nga COVID positive ang ginahulat sa karon sa Bacolod City Health Office. Ginpathag ni Dr. Tan action Fred nga magapabilin sa quarantine facility ang mga ginpaydalom na sa RT-PCR test apisar nga nagnegatibo na ang ila sining nga resulta kag dapat patapuson ang 14 dias nga quarantine period. Sa kabugusan action Fred, ang syudad sa Bacolod ang nakapadala na sang 523 ka mga specimen sa laboratorio. 387 diri ang nagnegatibo sa virus. Siyam ang nagpositibo, samtang mayara pa sang 126 ang pending nga resulta. Okay man sila, asymptomatic man sila. Tingnan may mga results na si relative ni 8. Oo. Negative man. Pero negative. Mga 7 siguro. Negative. 7. Pila ganito nan Dok ang ginkuan? 9 sila mo. 9 sila. So may 2 pa nga pending. Nabatian si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Yari ng 5 ka-healthy nga mga ingredients sa isa ka-capsule, Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga ka-aksyon, maayo sa aton ika-ayong lawas makabulig para malikawan ang cancer, pinakamaayong nga antioxidant, nagapanubo man sang kolesterol sa aton nga lawas, naga-detoxify, immunity booster kag iban pa. Mas pabaskugon ang aton lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold nga himo sa 100% herbal extract. Sigurado nga safe kag epektibo pa. Mag Santon Plus Gold na mabakal sa mga butika. Aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang 3 ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon! Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Diri kita, 18 anyos nga nakuhaan sang 300 pesos sang ginasospitsuhan siya mo sang Maritime Police sa siyudad sang San Carlos. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred Bao, dakop ining 18 anyos. May dala ini siya nga ginapatihan siya bodra sa may Dapdap Pier, Barangay San Juan, Sipaway Island, siyudad sa San Carlos, nagligad nga Domingo sang hapon. Ang suspitsado ging kilala diri sa kay Clark Jonaldo, nagapuyo sa uman nga barangay kag syudad. Suno sa San Carlos City PNP ang ila sining investigation, samtang nagapatigayon niya sa Coastal Border Patrol ang Maritime Police. Nasiplatan nila nga ining 18 anyos may ginhaboy nga plastic sang inusisa nila agoy may unod action Fred nga ginapatihan siya bo 3 gid ini ka sachet pero magulugag may gid lamang. Actually nagabil balor man nga isang 300 pesos. Gilayon ini siya kidala sa police station sa husto nga pag investigar sa iya o proper disposition. Ang nasambit iyang connection Fred nga siya buti pedalom ini sa laboratory test. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Na budlayan man ang pila ka mga nagabaligya siya mo bangod sa mga checkpoint wala kagtuo. Dako man na nabulig agud mahagan-hagan man ang kriminalidad sa bilog nga probinsya kag syudad sa Bacolod bangod sining pag-arangkada man sang hindi makita nga kagaw. Delikado ang kagaw pero sa likod sina kon kriminalidad kag iban pa nga mga nagakatabo sa syudad kag bilog nga probinsya na hagan-hagan gid man, no? Kaya hindi makagwa ang tao, hindi man sila pwede makapadaso-daso sulod dire kay bangod sa mga checkpoint nga ginabutang sa pila ka mga strategic area dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na, mga blatter entre pagkatapos ini.
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit Philippine Standard Time, las 5:47 na, tukion tabi. Anano ang napagkit sa mga blatter entry sa sulod sang 24 oras. Labi na gining pagbunok sa ulan bla. Kahapon ang pila ka mga na-record naton sa aton kapulisan nga ginlibot sa aton patrol sa sining kaagahon. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, kamusta mga blatter entry? Action Fred, isagid ka violator sang enhanced community quarantine ang nadagpan ining sa bahin naman sang police station number 3 samtang wala naman sang may nagkaladagpan Action Fred sa ibang station. Nga ti sino gani sa mga duty karon nga kapulisano nag-ulan kagabi rason nga ti ang mga pumuluyo ang ara man nagtiner sa ila tagsa ka mga puluyan. Pero may ari Action Fred nga isa arestado ang isa ka lalaki matapos nakuhaan sang illegal nga droga sa bahay naman iya sang Purok Tilapia, Barangay 3, Syudad sang Bacolod. Kahapon sang hapon, ang nadagpan ang kilala kay James Brizuela, residente sang amuman nga lugar. Di kahapon interview si Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana. Noona sila nga nakabaton sang tawag gikan sa pila ka mga pumuluyo sa among nga lugar kag nagareklamo
nga si Brizuela ang permi nagalambiyong sa lugar wala sang home quarantine pass kagati ginaaligar nga nagabaligya sang illegal nga droga. Rason nga ti ang aton nga kapulisan nagkadto dito sa lugar kag nakuhaan si Brizuela sang 3 ka bulto kag 3 ka magagmay nga sachet sang ginasuspektsuhan shabu bulo banta 18 gramos ang kabugaton. Na-recover man na action Fred sa sospetsado ang pila naman ka mga drug paraphernalia. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na ang karon ginatun-an na sa Departamento sa Edukasyon kag CHED naton, Commission on Higher Education, bangod sining karon pila ka mga pagtuon kag rekomendasyon sang aton sini Departamento sang Edukasyon kon ano nga bulan gid abrihan ang klase. May ara Agosto, may ara Setyembre, may ara ganiya mamalida nga nagsiling nga kon siyang pagustuhan buksan ang klase next year na lang sa masunod nga tuig. Pero sa karon ang tanan-tanan nga medios posibles ginatun-an sang aton sini Departamento sang Edukasyon. Ang mga pribado nga mga bulutuan daw mabukas gid sila sa bulan sa Hunyo. O galing ang kwestiyon kung bala may mga estudyante nga magapadulong sa eskwelahan kon padayon kita sa idalom sang Enhanced Community Quarantine o kung bisan pa sa idalom sang General Community Quarantine. Kay kadelikado mo. Mintras tanto, hindi madula ining virus nga ni, ining kagaw nga ni, sigurado ako nga wala iya sang ginikanan nga magpabinturar nga pabalikon ang ila kabataan sa bulutuan. Tiya mo inang problema gid. Kay kung pabatian ta, ang mga pribado nga eskwelahan, amo lang ning lubos nga ginigo Luwas siya sa mga pampubliko nga bulutuan, mas nagalawig nga wala klase, wala man diferensya, sige man bato nila sa ilang sweldo. Luwas siya sa pribado nga bulutuan, no work, no pay pang iban, ang staff nila hindi mabayran, bangod kay hindi magbukas ang klase. Kita mo, nagligad, may mga dalagko kung tani nga kahiwatan, graduation, kag iban pa, may mga seminar, may kung ano pa dira ang mga pribado nga bulutuan, wala madayon. Pero ang iban to nga estudyante kag ginikanan, nagsilingan niya, kabayad na sila, tiyagali, ano mo na. Hindi pwede gid. Ginupangan sang coronavirus. So amo ni dako nga problema subong. Gaulat man ang ginikanan, gaulat man ang mga estudyante, ang mga manunudlo ga hawa-hawa man ang ila pagginawa. Kabudlay mo. Karon bulan sa Mayo, dason bulan Hunyo. Sige pa subong, hindi maintindihan kung saan pa kayo wala pa natukian ang baksin sa coronavirus. Mintras tanto nga wala bulong, mintras tanto nga wala baksin, hindi kita kabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Amo na yang kamaturan dira. Kag ang ginikanan niya kita, nahadlok man kita mo. Ipabinturan mo bata mo, ang pagkatuon sa bulutuan. Isa pa, sa pribado nga bulutuan, hindi tanan nga mga estudyante, may mga salakyan. Tiki wala biyahe karon. Ang jeepney di pasahero, din mo pasakyon ng kabataan na. Kung sabi sa Granada, sumag, punta taytay gapuli, eskwela sa pribado ng eskwelahan, diri sa Bacolod, palakton mo. Amo nang dako nga problema sang edukasyon subong. Daw hindi maintindihan na subong kung paano tabuksan ang aton sini mga bulutuan. Ang reklamo mo lang ang mga pribado, maintindihan taman. Kaya manti, ang mga private school siya, ang iban nga mga manunudlo. Dati karon kung wala magpa-enroll nga kabataan, anong isweldo na sa mga manunudlo, mga staff nila, anong isagod nila sina. Ang iban ko no, nag-loan pa sa bangko, wala pa mabayaran, kaya wala magbukas sa klase sa bulan sa Hunyo. So, amo ina ang problema nga ginatubang subong. Depende na, wala tonta kung ano ang mga desisyon sang Commission on Higher Education, kag subong man
departamento sang edukasyon kon bala buksan gid ang pila ka mga pribado. Ang iban gani kuno permanente nga di ka bukas na gid. Kay gapamirde na gid. Di mo ina ang dako nga problema pamangkot man nato ang pila ka ginikanan. Ako ginikanan man kon pamangkoton mo ko kon pabalikon ko kabataan ko sa bulan sa Ngunyo ti natural. Mintas tanto nga ara ang COVID-19 kung ako ginikanan, hindi ko yan magpabinturar nga pabalikon kabataan ko sa bulutuan nga aman. Delikado na ya. May mga physical distancing kita. Ting kabataan na pabalikon mo sa eskulahan ka magkinitanay sa mga classmate nila. Piyo kayan nga hindi na sila tilumbo-tumbo na kag mag-inagaw-lagaw, maginaksanay kagiban pa. Hindi mo na yung malikawan. So kung ako magidikanan pa magkuton mo, mintas tanto, nga buhi pa ining kagaw, hindi kita ko yung magtugot nga pagkantuon ng kabataan sa bulutuan, sa mga pribado nga bulutuan, kay kadelikado. Ang edukasyon na yan, pwede ta mapadayon sa Agosto, sa Setyembre, pero kung tapikan ng kabataan mo, sang kagaw, hindi mo na yan mabawi. Kabudlay na sila. Ako yan, hindi ko yan magpabinturar. Kahit hindi kita, sang kausa sa mga manunudlo sa pribado nga bulutuan. Pero subong nila, may mga kabataan man na sila, mapabinturar man sila, nga buksan ng klase sa kadelikado nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Happy 78th birthday ko kay Tatay Jesus Candol Katigan Sangla Castillana. Halin siya kabataan kag kaapuhan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon